Traffic rerouting ipatuman sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management. Epektibo buwas nga adlaw, Disyembre 8, magapatuman sang panibagong rerouting ang Iloilo City Public Safety and Transportation Management Office sa bahin sang Ungka Flyover. Ini kasunod sa nakita nga malala ang sitwasyon sang trapiko kada adlaw, partikular kung masulod sa trabaho o kung eskwelahan kun aga, kag tagpalauli naman sa hapon. Sa abiso nga ginpagwa sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management, ang mga motorista nga halin sa syudad padulong sa Pavia o kung vice versa ang magausar sang kinaandan nga ruta. Kung ikaw ang gikan sa C1 Road o kung sa Buhang Haro, kag mga padulong sa Hibawaan Manoriao, kinahalan nga mag-right turn sa intersection kag sunod ang U-turn slots ganahamtang pagkatapos ng duwa ka mall sa Pavia. Kung gikan naman sa Hibawaan Manoriao ang motorista, kag magapadulong sa Buhang Haro, kinahanglan naman nga mag-right turn sa intersection antes maka U-turn sa Ungka Haro. Tinutuyo sang Iloilo City PSTMO nga malikawan ang pagpugok sa mga motorista sa intersection. Nahibaluan, wala sa gihapon nakabukasang Ungka Flyover matapos ang ipasuruduhan ini sang DPWH. Sa statement kag gipagwa ni Mayor Jared Treñas tuhoy sa proyekto, nagapangabay ang alkalde nga maresolba na sang DPWH ang mga isyu sa Ungka kag Aganan Flyover. Suno kay Mayor Treñas, negatibo gid ang epekto sa mga motorista nga nagagamit sang Aquino Avenue bangod sang tuman kapugok nga traffic. Dugang pa sang alkalde, kalakip sa iya mga Christmas wish amo ang matagan sang kasulbaran ang problema sa Ungka kag Aganan Flyover bangod makabig dako nga regalo para sa mga Ilonggo ang masulhay nga pagbiyahe. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.